mas nabarayhan ini nga aton kagabuhon. Maadi kita sa sinusugad nga sayaw sa Coracha. Para sa una nga series sa Coracha, o ang una mag-interpretar sa naton una nga series sa Coracha, waray iba, ang aton amay San Bungto, ang aton Municipal Mayor, Honorable Pelbert S. Tan. Papadisan naman ini San aton asawa San Hermano Mayor San 20, Barangay San Miguel Fiesta 2025 waray ba kundi si Mrs. Adeline G. Chan Coracha. Damo nga salamat, Mayor Tan, yang sugad man sa aton Mrs. Chan.
Hello. Dalo nga salamat, Sir Lito, ang sugat man sa imo kampanya.